Sa Good Vibes, mga communication students sa University of St. Lasal kag local media outlets ginpasidunggan sa 23rd Bilib Awards. Ini ay ka-23 na nga tuig sa pagkilala sa University of St. Lasal AB Communication Department sa mga estudyante nga nagpangibabaw sa tagsa-tagsa nila ka mga subject kag output halin sa journalism, development communication, broadcasting, communication research, advertising, pagkadto sa creative arts. Ini ang output sang third year students para sa ilang events management class. Diri man ginakilala ang local media sa patagsang print, radio kag digital. Pinaagi sa boto sa 500 ka mga estudyante sa universidad, ginpili ang mga winners. Bombo Radyo sa AM Station of the Year, Sunstar Bacolod para sa Newspaper of the Year, Love Radio para sa FM Station of the Year, Brigada para sa FM News Station of the Year, kag Digicast Negros para sa Digital Media Outlet of the Year. Existence Exalted on High ang tema sang awards night nga ginpatigayon sang Sabado nga adlaw. Platform that has demonstrated innovation, quality content, and significant impact in digital journalism, storytelling, and engagement across various digital platforms on its audience over the past year. The nominees are DNX News, Digicast Negros, and 23 Media Digital. And the Digital Media Outlet of the Year goes to Digicast Negros.